Van nga ginaligar tuyo kung tani mang abdak sa panawasang San Miguel. Nahimaluan, nagapangitan ang kontani sang batsuyan. Napoban sang dalaga ng tatlo ka mga kabataan. Kagilayon nga nago bangod ginaligar. Sila ang ginasundan sang van kag tuyo kung tani abdak. Ining nagluntan aga sang Marso 2, 2025 sa barangay Igtambo, San Miguel, Iloilo. Pero sandig sa investigasyon sa kapulisan, ang van nga Starex Duwag Silver ang nagapangitalang kontani isang balaklan sang batsoy. Kag tiyo nakita nila ang mga kabataan. Ginabrihan sang driver ang bintana, agad kontani nga magbugno bago nga may isang isa sa mga kabataan ang kilala sang driver pero hinali na lang sila nagdalagan. Bangod sa impormasyon nga nagalagaw sa online, nga may nagapangkuha sang bata sa probinsya sang Iloilo pero wala sang kamatuoran, posible amo ang nagsulod sa pemensaron sa mga bata, rason nga kinulbaan. Ginaklaro sang polis sa publiko nga wala sang abduction attempt. Ganatabo. To find out, ma'am, na yung driver is kilala sila. So, nangyayari sana doon is yung mga sakay ng van is naghahanap ng mga kainan na batchoy. Pag mga K5, nagpahanumdum naman ang kapulisan nga dapat maging responsable sa mga ginapang post o kung ginashare sa online. Agud nga hindi makahatag sa kakumatik sa publiko. Balita nagikan sa Panawasang San Miguel. Ako naman si K5, Aaron Repoyo para sa Kampiyon na Balita. Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita. K5 na sa fan. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.